kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pamunuan sa CENECO ang nagapabor sa karon sa luyag sang anong ka mga alkalde nga matabo nga pag-suspend anay sa plebesito para sa joint venture agreement sa tunga sang Central Negros Electric Cooperative kag sa Prime Electric Holdings Incorporated. Anong tanan ka mga alkalde nga nalakip sa areas of coverage ng Central Negros Electric Cooperative ang napirma upod sa hinyo ni Bacolod City Mayor Abel Benitez para temporaryo nga isuspend sa National Electrification Administration ang ginapatigayon nga plebisito para sa joint venture agreement sang CENECO kag Prime Electric Holdings Incorporated. Ginsiling ni Benitez nga dapat anay malimpyuhan ang voters list sang magaboto para sa plebisito. Inibangod nga may mga member consumers nga wala sa listahan sang magaboto kag ang iban suno sa iya patay na. Suportado naman ni CENECO Acting General Manager Attorney Arnel Lapore kag sang katapos ang Board of Directors. Sa Hulyo 8, tubtub 9 ang masunod nga schedule sang plebisito. Sunod sa kay Lapore, magahulat sila sang mangin desisyon sang NEA kung dayonon o kung hindi ang plebisito. Samtang sang kahapon, nagrally naman sa tubang sang talatapan sang NEA ang katapos ang anti-JVA coalition agud matukan ang kasugtanan sang CENECO kag Prime Electric kag iduso ang pagkilala sang katapos ang interim Board of Directors sang distribution utility. We deem it proper to also call the attention of the administrator of NEA to look into it. No? We leave it to his discretion. We have IT, we have personnel who can handle those matters. We recognize that indeed the master list contain deceased individuals who could not participate.